Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, apat tanan ka mga persona nagkalamatay sang magsunog ang nagbubuanay nga duha ka wing van sa highway sang Banwa sang Valladolid. Nabatian pa sa mga rescuers ang isa sa mga biktima nga nagapangayo sang tabang nga makuha gikan sa nagakasunog nga truck. Yaring report. Sa video nga kuha ni Mark de los Reyes Cabrillos, makita ang nagahagunos nga fire truck nga nagrespondi sa nagadabadaba nga duha ka mga wing van sa highway sang crossing Tabaw sa Valladolid pasado alas 12 kailas ang kaagahon. Sang mapalong ang kalayo, ginpang amat-amat na buksan ang duha ka mga truck. Nasapwa na lamang sa mga rescuers ang sunog nga mga bangkay sang apat tanan ka mga persona, duha gikan sa kada wing van. Sunod sa mga rescuers sa kabalikat team sa Valladolid, may nabatian pa sila nga biktima nga nagasinggitan kag nagapangayo sang tabang kay hindi makahalin sa truck kay naipit. O galing, hindi man makapalapit ang rescuers bangod sang nagadaba-daba ang kalayo kag tuman ka delikado. Hindi kami ka-truck, sir, kaya ang init ka daba-daba ginang kalayo, sir, sa taas-taas nga daan, sir. Kadadako ki, sir. Oo. Sir, may batian pang tabang? Yes, sir. Pangayo sa bulig, sir, nga ma-recover sa balatan, makagwa sa balatan, sir. Tapos may gawrangol man bala, sir. Oo, kami bilang kung mabulig ta ni siya, sir, hindi kami ka-truck, kaya dako-dako ang ginakalayo, sir. Nagrespondi man sa sunog ang rescuers kag mga bumbero gikan sa mga kaiping nga Banwa kag syudad. Una nga nakilalaan na bangkay sa mag-utod nga Wendell kag Carlo Larios nga mga residente sa Mabinay, Negros Oriental. Sunod sa traffic investigator nga si Police Executive Master Sergeant Renato Sapio Jr., si Wendell ang nagamaneho sa truck kagikan pa sila sa Dumaguete City padulong sa Bacolod. Kag naglapaw ang ilang nga truck sa piyak nga lane kag nabungguan ang nagasugata man nga truck. Posible nga naigo ang fuel tank sang isa sa mga truck nga amo ang ginhalinan sang kalayo. Foam paabi ang karga sang truck nga gikan naman sa Bacolod Pasur. Posibilidad ko nga naigo ang iya tangke o nag-ignite nga kwan. Tapos ang suspect sang aton nga Bureau of Fire, mga light material man yo, daw foam kuno ang ilang karga sang isa. Sang ini nga kwan amo nang Balisa ng isa naglataw sa iya lane. Sa posisyon sang kwan sang salakyan nga nakita namon, ang halin sa south going to north, amo ang nagkaon sang amo niya sa mga Larios sa Dumaguete. Sa mga Larios. Pagsaylo sa piyak nga lane. Nagsakaon isa sa piyak nga lane. Nalawigan pa antes nakilala ang mga sakay sa piyak nga truck. Base sa mga nakuha nga ID, ginkilala ang driver sang wing van nga si Johnny Garcia sa barangay E. Lopez sa Silay City. Nagpadulong sa punerarya ang iya nga pamilya pero ginbudayan pa sila una sa pagkilala sa iya nga bangkay kay sunog. Suro sa PNP ginkumpirma gid man sa iya nga pamilya nga siya si Johnny Garcia samtang si Evel Elostrissimo naman ang iya nga pahinante nga kaupod.